Ballpen. Mayong gabi sa tanan kag sa liwat, no? Friday night kag time sa aton Bible study, rightly dividing the word of truth, dispensational Bible study. Kag welcome gid sa Iloilo Dispensation of Grace Bible Church, kag naga-broadcast kita sa buong, no? Halin diri sa ato location diri sa Lawaan, sa street sa Lawaan, Haro. Kag subong padayon kita sa pagtuon sa aton chapter nga ginaston-an subong pagamoy niyang Ephesians chapter 4. No, before sa kita magpadayon,
gusto kong i-announce no nga sa Sunday wala man lang sang sablag, padayon kita sa atong bulaton Bible study sa Sunday para sa makakadto diri. Kabalo ko nga ara kita gihapon sa MECQ no, MECQ gid man no, MECQ sa atong lugar diri sa Iloilo. Kag ang iban hindi kagwa no, labaw na ang mga tigulang no. Pero nakita ko damo man nagagwa gihapon, damo man gihapon nagagwa. Kabalo man kita na may mga necessity kinahanglan man nga dapat kita magwa. Kag mga siling mga minors hindi makagwa pero ara man gihapon makita mo man sa mga dalanon no. Kag ambot ako ano gid gani ang kadtuan ta sini kay ti makita naton ang gapabudlay kag ang ila man lang gid nga aim is to vaccinate no, para i-vaccinate ang mga katawhan. Kag although nga kabala naton nga madamo man sa mga setbacks, may mga nagakalatabo kag ina personal, may mga personal kita nabalaan no. After some vaccination, it was also announced sang local radio naton dire sa Iloilo no nga there were 173 people vaccinated, and after that sa sila na vaccinate naging positive sila sang coronavirus. Okay, naging positive sila. So daw hindi man inaguro natong katingalahan kay ti ang actually ang ginabakuna sa mga katawhan ang virus itself. Nakita naton nga kundi ang lugar nga madamo sang nagabakunahan, madamo ang naga-positive because tungod nga dito gani damo sang virus kiti damo nabakunahan. Okay, so hindi man siguro ko sina paglagson sang masiling naton mga kontra sa mga proponents ng vaccination kay it was announced by local radio diri sa aton. Okay, may mga local videos man kita diri nga naga-explain kung ano gid ang ginang vaccination no, gina-vaccinate nila. Kag ang problema lang ina nga mga information ginaguba sang mga proponent sang gusto gid mag-vaccination sa mga katawhan. Okay, so subong nga gabi padayon kita sa atong topic no, Ephesians chapter 15. Ada na kita sa Ephesians chapter 15. So down no kung di kita makalabot subong. Ako magabasa sang pila ka verses until kita mag-dive in sa atong topic ano. Please have your Bibles, King James Bibles, King James Version no, amoy na ang aton nga ginagamit sa atong pagtuon because ang iban nga mga version makita naton nga kadamo gid sang ginaumit when it comes to deity of Christ. Okay, kadamo sang ginailisan nga mga importante gid nga mga verses no na hindi naton makita sa King James na kay tungod ila nga ginilisan sang wordings sang iban nga mga words ang ila gingamit. Okay, para hindi lang gid makita ang mga importante nga mga butang. Okay, so King James Bible dapat mayra kamo kag before we pray sa aton pagpangamuyo sa buong gabi. Ako na acknowledge ang ara online subong time Brother Arnold, thank you so much for watching. Sister Mayan dira sa Liganes, Brother Bon, thank you for joining.
Brother JV Monton sa Guimaras. Salamat gid. Kumusta ka mo dira sa Guimaras, no? Daw dira sa inyo stricto man kayo. I heard nga ang mga establishment ma-open lang, no, mga 6 to 1 o'clock, no? Brad Jeffrey sa Santa Barbara, salamat pag-join. Brad Saul, ang aton senior, no? Araman online. So Marlene Bermejo, taga Cadiz City ini, no? Para man siya online. Sino to? J. Sam Andy, Andy Coy, thank you for joining. Kag sa iban pagid, no, nga maka-join sa aton. Thank you gid sa pag-join sa subong nga gabi. So before that, pangamuyo anay kita. May nga balaan Ginoo, sa imo sa liwat nagadangop kami kag nagakilala sang imo pagkagamhanan, sang imo gugma kag imo grasya nga ginabubo sa sining panahon sang grasya sa sining dispensation of grace. Kag salamat sina Ginoo Lord nga wala nimo gina isip, wala nimo gina hukman ang amon mga sala sa sining panahon, kay kun ina imo ginabuhat subong kabalo kami nga kami madugay na nadula sining kalibutan. Apang salamat sa imo sa gihapon pag-extend sinang grasya hasta subong ginalabot nimo pinaagi sina ang mga katawhan agud lamang gid makaangkon sang kaluwasan. Salamat nga langin galamiton kami upod sa mga katawhan that are online subong sa pagsugid sinang mayong balita sa sining dispensation of grace nga si Kristo Jesus nga imo bugtong anak namatay bayad sa amon sala suno sa kasulatan, kag siya ginlubong pag nabanaw sa ikatatlo ka adlaw, kag kun ina tuuhan sang isa ka tawo makabaton siya sang kaluwasan sa iyang kalag. Salamat o God Lord nga despite sang sitwasyon subong apang may mga katawhan matutong, no, nga nagapadayon sa pag bulig sini nga buluhaton nga mapalapta masugid sa mga tawang kaluwasan. Subong sini nga gabi amon Bible study, ang objective gid lamang sini nga Bible study sa dungan together with the help sa mga kanakan mo, sa imo mga believers sa sining nga lugar sa Iloilo nga amon malabot ang mga katawhan nga hindi pa nakaangkon sang kaluwasan masugiran kag pinagi sini nga Bible study masugid sa ila kung paano ang kaluwasan sa sining dispensation of grace. Gani amay, salamat sining oportunidad. Bless palihog o God Lord ang kada isa nayara mga hindi pa nakalabot sa kaluwasan nga ila maintindihan kung paano maluwas sa sining dispensation of grace. Gamitan mo mga katawan, ilang mga ambassadors, ilang mga ministers ang Ministry of Reconciliation, amon imini trabaho sa sining nga time sa dispensation of grace. Kag kabay mangin matutom kami sa paghimo sina mabuluhaton ngayon maginhatag sa amin. In Jesus' name we pray. Amen. So, padayon kita subong ka last Friday ato natun-an mga kutoran, no? Na kundiin ang mga believers sa sining dispensation of grace dapat mag-unite. So sa panahon nila sa wala pang Bible sa early stage or age ng church, no? Gintagaan sila sa mga pastors, gintagaan sila sa mga apostles, gintagaan sila sa mga prophets, some evangelists, no? Kag teachers, para nga maka-unite sila, no? Kag ma-edify sila, kag magamit sa ministry para ma-edify ang body ni Christ sa tunga time. So ma-unite sila, no? Sang spirit sa pagtuo that there is that there is one body and one spirit and one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all. Dira dapat mag-unite sa sinang nga belief ang body ni Christ. Okay? So,
Sa pag-abot na sang Biblia, after sang ang canon natapos na sulat, ano, kag ara na himo ng Bible mauturan, ini tanan nga mga gifts, no, regalo ini sang Dios, no, para sa church sa tunga time, kag ini nga gifts nagsis o ko nauntat, meaning wala na sang apostol subong nga ginatawag, no, para sa body ni Christ, wala na sang prophet, wala na sang pastor, wala na sang evangelist, wala na sang masiling naton ano ba? Apa ang teacher, makita naton nga nagapadayon because isa ini sa mga ginahimo dapat sang bishop sa sining dispensation of the grace of God. Okay? So, subong nara ang Bible, siling nga diri mauturan from verse 15, but speaking, as in verse 14, let us start verse 14, that we henceforth be no more children. Okay, so Paul, no, sa tunga time, sa wala pang Bible, ginatag ang mga pastors, evangelists, ganda mo sina, para ka maka-unite sila sa tong mga masiling naton nga there is only one body, maka-unite sila sa isa ka spirit, ano. Ang purpose ng mga turan is that siling verse 14, that we, referring to the body of Christ, henceforth be no more children. Para hindi na kita mangindaw bata, magpabilin sa baby, magkabata, okay? Tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine. So isa ka sign, no? Isa ka sign sang paliw ko. Isa ka sign sang isa ka baby nga believer is that matus through and fro. Matus to and fro siya sang masiling naton every wind of doctrine. Meaning sang bisan ano na lang nga doktrina. Halimbawa, no? Kung may magsugid sa iya nga isa ka tao about sang isa ka doktrina na naman, aside from doctrine that there is only one body, that there is only one spirit, that there is only one hope of your calling, that there is only one Lord, that there is only one faith, that there is only one baptism, that there is only one God, the Father of all. Ina siya nga believers, no, isa pa ka baby. Okay? But sa tunga time, ini sila, no, nag-mature, na-edify because God gave them pastors. God gave them evangelists. Okay? So, sila nga time, ang purpose is para hindi sila mag-to and fro and be carried away, masilin natin, every wind of doctrine. Because sa time nila ni Paul, no, may mga other teachings man gihapon. May mga doctrine man gihapon nga hindi amo nga ginatudlo sa body ni Christ. So that is why ang Dios nagatag sa ila sang mga gifts nga mo sa to ginregalo sa ilang mga pastors, mga evangelists para magtudlo sa ila sang doctrine, para ma-unite sila sa doctrine that there is only one body, that there is only one spirit, that there is only one hope of your calling, that there is only one Lord, one faith, one baptism, one God, the Father of all. So nag-unite sila sa silang doctrine because of that gifts nga ginatag sa ila. So, meaning, para hindi sila ma-toss through and fro sang nagakalain-lain nga mga doktrina. And by the way, isa sa pinaka masiling naton misleading nga doktrina, and it is called by Paul as doctrine of devil, nga ginatudlo sa ila sang una, is that nga ginatudloan sila nga mag-obey sang Judaism.
ginatuluan sila nga mag-obey sang kingdom gospel nga ginawali ni Peter kag ni Jesus Christ, ang time ni Jesus Christ. So sina nga time sa early stage or age of church, that doctrine was called by Paul as evil because it cannot save a soul, because that program during the time was postponed, meaning the effectiveness of that doctrine, kingdom of gospel of the kingdom for the Jews is not applicable or cannot be taught, no, sa sini nga time sa dispensation of grace. Amoy na, no? Kagdamo pag yung mga doctrine nga ginatudlo sila, doctrines ng Sadducees, that there is no resurrection. Okay? That is why gintagaan sila gifts ni Jesus Christ, no, sa itong nagsaka nga among nanaog na nagsaka man sini nga mga regalo, pastors, evangelists, prophets, teachers, no, nga mag-edify sa ila during the time. So as a result, they were strengthened, no, their faith, mga turan, was strengthened, and hindi sila na carried away sa sila nga mga doktrina. Listen to this, mga turan. And carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. These doctrines, mga turan, no, nga lie in wait, mga turan, is just to deceive the believers, para gid lang ma-deceive ang mga believers. So with us, sa aton nga time subong, mga turan, no, the Bible, the Word of God, not the pastors, not the evangelists, not the prophets, no, subong, the Word of God was given to us, no, by God or by Jesus Christ, mga turan, so that we henceforth be no more children. Okay? So listen to this, mga turan. Kabay makuha nyo. Sa una, ginhatag sa ilang mga pastors, evangelists, prophets, no, teachers, para hindi sila matus to and fro and be carried away by the wind of every doctrine. Okay? Apang sa atong time subong, hindi na mga pastors, hindi na mga evangelists, hindi na mga prophets, kundi Bible, this masinatong perfect Word of God. Ginhatag yan ni subong sa aton nga time, so that we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Mauturan, tandaan na gini. For so many years as Baptist, I was deceived. Nga man, because my doctrine during that time, mauturan, came from pastor, came from teachers who were taught from the Bible schools, not from the Bible itself. That is why, mauturan, listen to this sa tabla, there are so many baptism na ginatudlo subong, hindi sila makaisa sa isa ka baptism because they believe what their leaders or pastors said. Why sila nagatuo sining Biblia? At mahambal malang, tiamo man ang hambal ni pastor, sining ni pastor, matusmaw ko sa tubig after ko nagbaton. Okay? Sunod siya sa pastor. Okay? So, amo balay ng hambal sa Biblia? Siling sa Biblia, there is only one baptism and we as believers should unite to that belief. Dira kita dapat mag-unite sa sinangapagtuo that there is only one baptism, and that baptism is not by water but
by the Spirit. By the time we believe the gospel of the grace of God, the Holy Spirit, not the pastor, the Holy Spirit, okay, ano gani? Put us into the body of Christ. Amo na siya ang one body. There is only one body. So amo na siyang body ni Christ. So, why there are so many baptisms today? Baptism, type of baptism today. Water, sprinkling, may pouring, may immersion. Ano pagid? Ano pagid nga ba? Damo pa. Hindi maka-unite. Because sa pastor nagapamati subong nga ang pastor tapos na, wala naghatag subong ang Diyos pastor, prophets, evangelists, mga turan. Okay? That is why damo-damo. Damo faith. Ang iban, ang ila pagtuo sa adlaw, ang 70 Adventist, ang ila pagtuo ara sa adlaw. Ang iban, kay Jehovah. Ang iban, Iglesia ni Cristo. Ang ila faith, hindi si Cristo Diyos. So, iban-iban nga faith. Whereas, mga turan, sila sa Bible, there is only one faith. How can we unite in that one faith? If we believe the Bible, not the pastors, not the evangelists. Okay? So, sila niya? Sila dire? But, speaking the truth in love may grow up into Jesus Christ, in all things, which is the head, even Christ. So, the him is into him. The him is no other than Jesus Christ. Why? Because in all things, which is the head. Who is the head of the body? The head of the body is Christ. So, meaning, the him refers to Christ, mga turan. Sino niya dire? Even Christ. From whom, verse 16, from whom the body of Christ, the church, amo na gina-refer diri, okay? Fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, make it increase of the body unto the edifying of itself. Listen to this, mga turan. So the body, the church of this dispensation of grace, mga turan, sila niya fitly joined and compacted by which every joint supplieth, mga turan, according to the effectual working in the measure of every part. So meaning, mga turan, the body of Christ, this church, no, is being supplied by what it needs. Kita, members of the body of Christ, we are supplied. What we need is spiritually, no? And that supplies, mga turan, run through every parts of our body. It is supplied through every part of our body. Okay? According to the effectual working in the measure of every part of that body. So, because of that, listen to this, make it increase of the body. So, dira nag-grow ang body, make it increase of the body unto the edifying of itself in love. Listen to this, mga turan. The body of Christ, mga turan. The title sa aton nga Bible study subong is How the Body of Christ edify itself.
ang body ni Christ naga-edify sang iya man lang kaugalingon. Listen to this, mga turan. As member of the body of Christ, I will warn you. Kung nagapangita ka sang paagi para ma-edify ikaw bilang member sang body ni Christ, bilang members sa sining church, sa sining dispensation of grace, listen to this. As a warning, hindi ka mangita, no, sang source outside from the body of Christ. Because very clear ba ito that the body of Christ edifies of itself. Meaning, mga kung ang source mo para ikaw ma-edify is outside from the body of Christ, then you can never be edified. Okay? Naman. Like for example, may mga question ka about doctrines nga gusto mo ma-edify, gusto mo balaan, maging klaro sa imo. Karon, kung mag-imo source, maghahalin man lang sa hindi believers, hindi members ng body ni Christ, then it is a very dangerous thing to do, mga turan. Because, what do you expect? What food you will be gaining from that person, from that outside source of the body of Christ? It could be poison. Mga turan, meaning outside from the members of the body of Christ, no, being part of the body of Christ, you cannot have, masiling naton, you can never be supplied by the nutrients that you need to grow, mga kautoran, as a believers. Hindi ka gidya makakita sang masiling naton outside source nga sa din ikaw ma-edify kung sagwa mo kwaon ang source. Let's say, pauturan, members ka of the body of Christ, mangayo ka sa baptist, din butsilingon way kagid may makuha da nga good information that can edify you. Okay? Kadto ka sa Pentecostal, kadto ka sa Katoliko, kadto ka sa oneness, kadto ka sa politiko, kadto ka sa professor sa mga schools, meaning why kagid sang masilin naton makuha nga ma-edify ka dira. Why? Because sila diri ang part every member, every joint supply it according to the effectual working in the measure of every part, make it increase. So mangturan, the body of Christ, being member of the body of Christ, you can only grow or be edified from the members itself. Kuha na doon, mga kautoran. Listen to this, mga kautoran. Romans chapter 12, verse 4. Then you may ask, paano Brad? Paano kita as members of the body of Christ, no, ma-edify sa aton mga kaugalingon nga mga members, sa aton mga kaupod nga mga members? Listen to this, mga kautoran. In Romans chapter 12, mga kautoran, verse 4 to 10, Apostle Paul gave us the idea how its member can be edified by one another. Romans chapter 12. Pasilihan dire. Basahan ko. For us we have many members in one body,
and all members have not the same office, so we, being many, are one body in Christ. Verse 5, and every one members one of another. You see, every one members of one another. Of members one of another. Verse 6, having then gifts differing according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith, or ministry, let us wait on our ministering, or he that teacheth on teaching, or he that exhorteth on exhortation, he that giveth, let him do it with simplicity, he that rules with diligence, he that sheweth mercy with cheerfulness. Let love be without dissimulation. Abhor that which is evil, cleave to that which is good, be kindly affection one to another with brotherly love, in honor, preparing one another. Okay? So, kaklaro mga kuturan, kung paano kita mag-edify one with another sa siningang mga verses mo. Meaning, hambal ni Paul, no, dito sa Ephesians, nga ang members of the body of Christ can be edified by itself. Meaning, maturan, sa aton man kaupod nga mga members ng body ni Christ, because we are joined together in Christ, no, being the head, we are the body of Christ, we are knit together in Him. Okay? And each one of us, mga turan, is a joint. And through that joint, mga turan, supply, no, to the whole body of Christ, mga turan, dira nag-aagi sa mga members ang supply, so that the whole body of Christ will be, edified by itself. Okay, paano? Verse 4 of Romans chapter 12. For as we have many members in one body, and all members have not the same office. So, mga turan, listen to this. As the body of, as example, no? Gin-example ni Paul ang aton physical body. So, sila ni Paul, bilang isa katao, no? Sila nga, damo kita members, may kamot, may baba, may dunggan, may tiil, may atay, may spleen, may heart, may lungs. Sila nga, ina sila tanan, hindi pare-pareho function. Okay? But, isa lang ina sila sa isa ka body. They are all members of that body. So, kita man mga kuturan, no? May gintagaan kita sa lain-lain ng mga gifts, so that the whole body of Christ will be supplied by the nutrients na dapat niya para ina siya ma-edify. So verse 5, so we being are one body in Christ, and every one members one another, having then gifts differing according to the grace that is given to us. Whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith. So sila ni Paul, bilang members of the body of Christ, kada kita may ara gift nga ginhatag sa aton, so that the body can function well, will be supplied by the nutrients needed for that body to be edified. So like for example, sila ni Paul, sa inyo, sa members ng body ni Christ, may ara dira gintagaan sang gift nga mag-prophesy. Ano inang gift? Ano inang prophesy? Nga gift. Meaning, gift of preaching. Kung silingon sa aton sa body ni Christ, no, members sa body ni Christ, diri halimbawa sa aton, diri sa aton group, no, sa aton church, may-ari diri gitagaan sang mag-gift nga magka-preach. Kabalo ko may-ara dira iban nga nabalaan niya, kag nabatyagan niya nga may-ara siya gifts sang prophesying, or hindi nga mag-prophesy para sa mga propita, kundi mag-preach sang gospel. Amo nang prophesy diri, mag-preach, gift of preaching.
Okay? So, dapat magamit ina because kinanglan ina sang body ni Christ so that the body of Christ will be edified. Okay? Another sila niya diri, or ministry. So, mayara dira. Nagtagaan gift man yung mag-start siguro later sang ministry. Let us wait on our ministry and let that teach it. Okay? So, siguro mayara man dira gitagaan niya kabalo siya. He has the skills or gift of teaching. So, dapat gamiton mo na so that the body of Christ will be edified through that gift that was given to you by God. Okay? So, sila niya ba dire? Or he that exhorted on exhortation. Exhortation, maturan is isa na parehas na isang gift ni ni Barnabas. Mayo to si Barnabas sa exhortation or encouragement. So, you know, the body of Christ, there are some members of the body of Christ, kung kisa galuya man, kasi man daw ay nagit ko gana mag-attend Bible study, daw ay nagit ko gana magbulit sa buluhaton, no? Way ko gambal nga, don't get me wrong, So, why naging ko yung gana mag-share sa akong gift dito, Mauturan. So, ang obra sang masilinaton, may ara gift sang exhortation, parehas ni Barnabas, i-encourage siya. Sis, Brad, ano gidang nga daw kaluya si musbong, ano gidang problema haw? No? So, Brad, padayon ta. Kabaluman kita nga, damo gid man niya trouble sining kalibutan because hindi niyan mo ang aton nga eternal abode. So, we are just strangers here. Kabalo kita nga this world is being controlled right now by Satan. So, let us continue serving our God. That is the way how to exhort. Masilin naton sa mga nagaluya nga mga kauturan. So, kung may ara ka sina, mga kauturan, listen to this. May ara bala tao nga kanami sa ila mag-exhort. Because that is their gift from the Lord. So that it can be used to edify the body itself. Panaton? Sila nga pagdire? He that giveth, let him do it with simplicity. So mayara man niya iban, although nga dapat sa tanan ni siya mo. He that giveth. So kung ang imo ya bala, may tao gid ya bala no nga hindi na kinahanglan mag-present ka sang needs sang church. Hindi ka na pare sa ako, hindi ko ya ganahan gid magnagadwali about sa kwarta. Hindi ko ya ganahan magsige nga amo ning kinahanglan subong sa aton church. Kinamay balayran kita mo na may amo sina, may rita kita amo sina, no? Di ko ganahan magwali sina. Kay basi masalaan ko balaga pa ngayon. So, may mga members kita sa body ni Christ dapat sa church na sila na mismo naka-intindi kag sila mismo nag-shell out, nag-hatag sa offering amo sila, no? Hindi tayo kay kabalo sila nga kinanglan ina sang body ni church, sang body ni Christ, sang church sa operation, di ba? Nagapaobra kita trucks, nagapaobra kita kung dira, bayad kita kuryente, no? Mo sila, gamit kita tubig, bakal kita pang snaps, mo sila. So, sila na mismo yan nag-shell out. Hindi na iba kinanglan ng taga. But that is gift of giving. No? Masiling ka mo dayon. Brad, daw wala gid ko sinayang nga gift. Brad, daw wala gid ko yung sinagitagaan nga gift. No? Okay, bahala ka na. Okay? So, ano pa sila natin he that giveth, let him do it with simplicity. Simple lang, hatang na lang tayo, hindi na damo pa ano. He that ruleth diligence with diligence. He that sheweth mercy with cheerfulness. So, amo yung mga gifts
Ang ginatag sa Diyos sa body ni Christ, no? Sa members sa mga body ni Christ, so that as we fitly knit together as members of the body of Christ, these gifts should be used. So, because we are knit together, fitly joined together, these gifts, mga kauturan, if used, it will flow through the joints wherein the body of Christ joined together. Then, mga kauturan, what will happen? It will flow to the inner parts of the body of Christ, mga kauturan. Then, it will become, masiling naton, sustansya para sa body ni Christ nga mag-cause ang growth. And in finality, the body of Christ edified itself. Intindihan na ito? Mga kauturan? Okay? So, sila nga pakidire, mga kauturan. Balik kita sa Ephesians chapter 4, verse. So, amo na kung paano ma-edify ang body ni Christ by of itself, no? Verse 17, and that is niya diri in love. Meaning, mga kauturan, in love. Okay. Paano? Pag-ingin natin magsiling in love. Mga kauturan, the truth is, the greatest love makita natin is by the time we preach the gospel. Mga kauturan, kung wala ka balang ugma mag-preach sa gospel, no? Meaning, mga kauturan, although nga sila nga diri in love, meaning, mga kauturan, our gifts should be used in love. Meaning, when we prophesy, when we preach, that should be because of love. When we give, that should be because of love. We love the body of Christ. We love our being member of the body of Christ. Meaning, when we exhort because we love the members of the body of Christ, not for any motive other than love. Mga kauturan, listen to this. Why we preach the truth? Because we love to preach the truth. That is why, mga kauturan, no? Basi na ano ka mo, no? na ano ka mo, basi na daw na wonder gid ka mo in these last days, no? I posted many masilin naton memes about the flat earth because that is the truth in the Bible, mga kauturan. Kagdamo ang nagakontra sa kauturan even in the circles of believers, grace believers, because for them it is not necessary, it is not important, mga kauturan, to be tackled in this dispensation of grace. But listen to this, mga kauturan. The whole Bible is the truth of God. And if you believe not that, mga kauturan, then meaning you are just believer, part of the Bible. Or you just believe part of the Bible. You are not 100% King James Bible believer. Because you are trying to suppress the preaching of the truth of God. How God created the earth that we live in, mga kauturan. Kag kumabalaan mo na, mga kauturan, ng mga truth, makita mo how great is your God, mga kauturan. Ano kadako ang aton Diyos? Paano yagit kita kapalangga, mga kauturan, nga ginhimo iya ang tanan-tanan that is conducive for us, for humanity to live in, mga kauturan. Where kung ara ka sa spinning ball, agati yung ulo mo, kung ano lang, agati yung ulo mo, ano lang ito karon? Hindi ka naguro paminsan maayo ay. Okay? So, listen to this, mga kauturan. That is in love. Verse 17.
This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth, time? Ano oras? 8:25. We will end in this verse. This I say therefore, and testify in the Lord, that ye, referring to the body of Christ, members of the body of Christ, the church, the body of Christ, that ye henceforth, sugod subong, walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. Mga Turan, listen to this. If we cannot unite that there is one body, that there is one Spirit, that there is one hope of your calling, that there is one Lord, that there is one faith, there is one baptism, mga Turan, after nga ginhatag na ining Bible sa aton mga Turan, then what do you think, mga Turan, ang ara sa aton isipan? Sila ni Paul, sila niya, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk in the vanity of their mind. Definitely, ang ara sa isip, ano ba ang ara sa isip sa mga Gentiles? Nga hindi luwas. Because Paul said other Gentile. So, Paul was referring actually to the unbeliever Gentiles. Unbelievers Gentile, mga Turan. So, ano bala ang ara sa mind sa mga unbeliever Gentiles? Nga si Paul nag-warning gid nga sugod subong sila niya after nabala na naton nga we are united sa sini nga doctrine, one body, one spirit, one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God, the Father of all. No? Sila niya, walk not in the vanity of their minds, having, verse 18, having the understanding darkened. So, ano kuno ang mind sang unbelievers Gentile? And that includes sang tanan-tanan nga ara sa mga denominations nga hindi nakaangkon sang kaluwasan, pinagi sa grasya, sa gospel, sa sining dispensation of grace. Having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them because of the blindness of their heart. So they are darkened, they are in darkness. Reason for that, because they are alienated from the life of God, meaning they are not saved. Alienated from the life of God. The life of God is eternal. Okay? So, listen to this, mga Turan. Why Paul reminded us, no, being believers, as believers, reminded us to renew daily our mind. Why? Because, mga Turan, kung hindi natin pag-i-renew ang aton mind every day, no, what will happen? Definitely, there is a danger nga ang aton mind, mga Turan, mangin parehas sa mga Gentiles. Listen to this, mga Turan. Sila ni Paul in Romans chapter 12 verse 2. Romans chapter 12 verse 2. Sila ni Paul, mga Turan, ang aton apostol, member of the body, sang Gentiles, sila niya dere. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So magturan sila niya, verse 17, this I say therefore and testify in the Lord,
that ye henceforth walk not as other Gentiles, walk in the vanity of their mind. Mauturan, paano natin ma-avoid ni mauturan? Let us renew our mind daily. Paano natin renew? By studying the Word of God daily, mauturan. So that we can prove and decide kung naton himuon para ang mahimo naton is acceptable unto God. Wala po tayo sa kaluwasan. Okay? So mga turan, listen to this now. Having the understanding darkened, nga damo atong balang taon, no, kung atong istudyohan kaglang taon sa circle sa mga grace believers, damo gyapon ang darkened. Ara gyapon daw ara lang gyapon sa kadudulman nga man mauturan, because why nila gina-renew ang ila panghuna-huna daily sang pulong sang Diyos. So, kung ano, mga turan, the whole day, lantaw ka TV, lantaw ka sang balita, pamati ka sa radyo, amo nang sulod sa mind mo, what do you think ang maka-impluensya sa imong mind? That is why, mga turan, kinanglan i-renew, ilisan, i-renew, tuon sang pulong sang Ginoo daily, so that when you hear the news, pag ano nakita mo sa TV, imo dayon ma-analyze kag ma-prove, no, this is not true, that is not that it is not going with the will of God, it is against the will of God, then you can make a wise decision that is acceptable unto God. That is why mauturan si Paul nag-warning, that henceforth walk not as other Gentiles, meaning we as believers pwede man gali gihapon nga mag-walk kita as other Gentiles. Okay? That is why mga uturan, damo gihapon ang ara sa sa darkness, dara gihapon sa mga masiling naton bala kabudlayan sa pag hangop sang pulong sang Ginoo. Tingod, damo gyapon naga-walk as other Gentiles. Walk in the vanity of their minds. Ara sa kadulog. Okay? So, that should not be para sa aton mga believers, because sila alienated from the life of God. They are unsaved. Kita saved. So meaning, may lain tayo dapat. No? You have to renew our minds daily. Okay? Bilang mga believers, sila wala nila na ginahimo because they are alienated from the life of God. Okay? So, subong nga gabi, diri lang taanay sa aton nga Bible study, no? Kag nakita naton kung paano ang body ni Christ ina-edify niya iya kog lingon, no? So, kabayan ato na intindihan. If you have some questions, no, pwede ninyo inaisulat mula tanan sa dira sa comment section kag aton nga masabat, no, sa pila ka adlaw. So, sa liwat, no? Before we end, thank you so much sa mga nag-join sa aton Bible study. Alpha Rupiro, no? Salamat gid sa pag-join mo sa aton Bible study. Kumusta na kamo dira? No? Before we end, let us pray.
Amay nga balaan, salamat gid sa sining gabi na kapadayon kami sa akong pagtuon sa imong pulong. Kabay o God Lord, sa sining gabi may ara man makalantaw pa, Ginoo, unbeliever, hindi pa tuon sa nakakalabot sa kaluwasan, amon pagpamuyo ang kuntani, yatuhan ang gospel sa sining dispensation of grace nga mo lamang makaluwas sang kalang kay naamong pagtuo nga si Kristo Jesus na patay bayad sa among masala, gilubong kag banhaw sa ikatatlo kadlaw. Mo ina nga among pagpamuyo in Jesus name. Amen.